Sa number 5, Intel officer sang NBI Bacolod ginreklamo matapos nga nagpakita sang pusil sa resto bar sa Dalan Lacson sa Bacolod. Ang amo nga Intel officer ang namahog kag nagaligar nga nabilin ang iyang jacket sa amo nga ilimnan. Pero nadiskubrihan nga sa ila nga opisina nabilin ang jacket nga may unod nga cellphone kag hindi sa ilimnan. Yari ang report. Sa kuha sang CCTV video, makitang babae nga customer sang resto bar nga may bit-bit nga pusil samtang nagasugilanon sa waiter sa gwa sang resto bar sa Dalan Lacson Biyernes sang kagahon. Istorya sang tagdumalahan sang resto bar. Ginkulbaan sila sang nagbalik ang mga customer nga babae nga nagpakilala agent kag abogada sang National Bureau of Investigation sa Bacolod. Agud lang ma-recover ang iya jacket nga ginaligar na bilin sa bar. Abi namon last kato naman na inuuras sa kalibutan kay bangod nga isa lang to kagiyo tani or kakrak or kalupo posible gid madula kami. At such time na nagpulit na kami, wala kami tinulugan sa natabo kay grabe ang trauma nga nagyan namon sa amuto nga inadlaw. Nakalabot na kay NBI Agent in Charge Attorney Renwa Baldivino ang reklamo nga giliyon man nga nagmando sang investigasyon sa insidente agud mapasakaan sang kaso administratibo ang amo nga persona nga ginkilala kay Jana Navales. Iya ginkumpirma nga katapo sang NBI Bacolod si Navales kag isa ka intelligence officer. Gindugang pa niya nga wala niya ginatolerar ang amo nga pamatasan ilabi na ang pagdala sang armas sa ilimnan. First, hindi naman justified yung brandish your firearm inside the establishment. Alam naman natin na no firearms are allowed inside establishments like that. Pero hindi namin tinitolerate yung nangyari ganyan, ma'am. Kaya nga, after learning of the incident, nakausap ko yung concerned na intelligence officer at pinasamahan ko dun sa isang senior agent namin dito na humingi ng apology sa may-ari and yung waiter. Nangayo na sang pasaylo sa mga trabahador ang intelligence officer nga gintinguhaan sa DG Cas Negros nga makuhaan sa iyang side pero hindi siya makontak. Nagwa sa investigasyon nga nabilin sang intel officer ang iyang jacket nga may unod nga cellphone sa opisina sang NBI kag hindi sa resto bar. Makita man sa CCTV video ang jacket nga nakasablay siya lawas sa iyang paghalin sa resto bar. Nico Delfin para sa DG Cas Negros.